Weather Update. Ang sentro subong sang tropical storm Quiapo na siplatan sa 345 kilometers na silangan sa panig Cagayan. Ining may kabaskugon sang hangin nga nagadangan sa 65 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 80 kilometers per hour. Nagahulag ini sa west-northwestward sa kanasigon 30 kilometers per hour. Ang southwest monsoon naman nag-apekto sa Mindanao, kag western section ng southern Luzon, kag sa Visayas. Sa subong napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 2 ang pila ka mga lugar sa Luzon, sa Batanes, northern portion sang mainland Cagayan. Yaraman sa wind signal number 2 ang Babuyan Islands kag northern portion sang Ilocos Norte. Wind signal number 1 naman sa nabiling gabayan sang mainland Cagayan, amuman sa Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, nabiling gabayan sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, kag northern kag central portions sang Aurora. Sunod sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kon pag-asa, posible nga ang wind signal number 2 amo ni ini ang pinakamataas nga signal nga ipagwa samtang nagalaslas ang bagyo. Apang posible man ang signal number 3 kung magbaskog pa ini sa severe tropical storm samtang yara sa area sang Batanes, Babuyan Islands. Magandala naman ang southwest monsoon ko nga bagat kagang punta sang Bagyo Quiapo sang mamados nga hangin sa kanaman nga parte sang pungsod ilabi na sa coastal area so kung malapit sa mga baybayon subong adlaw. Sa buwas naman makaapekto ini sa kanaman nga parte sang Luzon, Visayas, Zamboanga del Norte, Davao Oriental kag Dinagat Islands. Base sa pag-asa sa forecast track, magalabay ang sentro sang bagyo sa northeastern portion sang mainland Cagayan sa tunga sang subong aga kagkaron sa hapon. Antes ini maglabay sang tuman kalapit ukon magalandfall sa vicinity sang Babuyan Island sa tunga sang karon sa hapon kagkaron sa gabi. Ginapaabot nga magabaskog pang bagyo samtang nagahulag sa Philippine Sea kag posible nga mangin tropical storm subong aga. Sunod sa pag-asa parayon pagidini nga magabaskog samtang nagatabok sa extreme northern Luzon kag posible nga mangin severe tropical storm pagkatapos makalabay sa Babuyan Islands. Sa tion nga yara na ini sa West Philippine Sea, posible nga madasig pagid ang pagbaskog sini kag mangin isa ka typhoon antes maglandfall sa nakatungdan nga bahin sang mainland China. Gina-forecast nga magagwa ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility o KONPAR buwas sa aga.